Ayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapoy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Tao mo si Mingay, Major. Resgo mo siya. Kag kung anong matabo siya sa labton mo siya. Ninyo na ariglo ko na. Mailangan ni kay ginpasugta ni Major Bisana ang ayo ko sa iya. Wala niya ginpadalaman ang tumboy. Okay na to. Nakagwa ng tumboy kag nakapiyansa na. Kagwa, nakapiyansa. Ang items ko iya. Ay, 3. Ha? 20 to ka bulto, Major. Wala na kita sang mahimo. Napresenta na ang tanan sa korte. Kag ang items napresenta na. Ginpagwa niya nga nadakpan nidang sa area ang tumboy nga nagasuyok. Ano pa gindala nila? Kag ang ina-target nakapalagyo. Pati okay na. Wala sa problema kay Mingay. Major ang items yung ginapamangkot ko, hindi si Mingay. Hindi ang tumboy nga to. Paano na lang galit to? Responsibilidad mo to. Kailangan mauli mo to sa akon. Kinahanglan gid, Major, kay kung hindi papaloo ko si Mr. Lee sa natabo ngayon eh. Kag ikaw, bahala ka na yung magatubang sa iya. Ninyo? Dako niya nga kantidad, Major. 20 ka bulto. Na siguro kung malaya ng buo sa insect ngayon eh. Basi kung... Umot lang. Basi mabuhay namin pagsaligin sa imo. Wala sa may gusto nga matabo ato ninyo. Sekreto kayong operasyon ni Major Bisana. Ano pa? Wala makatimbre sa ako ng kumpare ko nga ara sa unit ni Bisana. Nakibutan lang kuno siya nga gulpi lang sila naglakat. May sudlon sila kuno. Dugay ko na ni natalupangdan, Major eh. Ninyo? Mahina gid ang asset mo. Ha? Porte ka hinay. Pigaw. Kita mo. Kay Jack pa lang to sa una. Nakapalagyo si Jack. Ginpamonitor ko siya kung di siya. Yun di po gaya. Hasta subong wala ba? Nag-surrender lang si Jack. Wala gid may bagay kung di siya. Oh, Abi, pabakod-bakod daman ba ng mga koleksyon ta? Labi ng imo. Kayo, ang mga asset mo, siguro wala kay basi pilakadlaw, makibot lang ta. Aray na sa tupad ta ang mga kontrata. ninyo? Paano na? Te? Anong say mo? Palbalo ko si Mr. Ding ang 20 ka bulto. Why na? Basi kung sa ako niya niya i-charge. Istoryahan na lang yan dali sa atong level ninyo. Istoryahan tayo na. Ha? Tabunan ko? Paano kung mausisya naman sa kinsik? Kag pati ako yan, painita niya man. Kag palariho ta talaga nga maguba siya. Amo na? Kayo wala ba lang bravo Major ah. Siya ano si mo ka-relax eh. Abi mo natalupangdan ko na dugay na. Maya lang kung wala sa nagahinga butay, okay lang na. Pero kabalo ka naman. Ara ang mga adimal ngayon na. Labay na gitang bisana. Buginit na ulo ko siya. Ninyo hindi ka magkabalaka. Hatagin na ako sa duha ka simana. Ibalik ko ang items ka nadula sa aton. Oo, ninyo. Duha lang ka simana. Ibalik ko ato. Hindi na papahibal si Mr. Lee. Hindi ako luyag nga mamansahan sang maayo ang mga record ko sa iyo. Sige, okay. Doon ka si Mana, ha? Oo, sige. Tabunan ko lang ana ito. Basta, duwa lang ka si Mana, Major. Oo, ninyo. Salamat gid Major ha. Hindi mo gigal akong pababayan. Salamat gid ha. Basta tawo ko, kag loyal sa akon. Kag nagapati sa ginahambal ko, hindi ko gid papabayaan. Panginmatchan ko gid ha.
Pati na ko sa imo, Major, ha? Pero Mingay, dako ang problema ko subong. Ha? Ano yun na, ma'am? Palamungol ko gid sa supplier ko ang items nga na-recover sa imo. Ha? Anong buhat mo sa lingon, Major? Balayran ko ato Mingay. Tungkol na disgrasya nga ara sa kamot ko. Tawo ko ikaw. Ganit risgo ko ikaw. Kagkaroon nga na disgrasya sa imo, pareho lang ina nga sa akong kamot na dulang items. Amo bala, Major? O, paano na lang inakaroon? Wala man ko sang kwarta nga i-disponer dira. Kaya kung may kwarta lang ako, matabon gid ako sadto. Wala mong rabi matimbrehan eh. Ano pa, way ako makapreparar? Kumpiyansa gid ko eh. Amo gani. Nasobrahan sang kumpiyansa. Sige na nga. Dason mahalong na gid ko. Pero kung tani, kinahanglan masulbar gid ang problema mo, Major. Nahuya gid ako sa imo. May kung tani kung makakuha lang taliwat items. Kaya hapos na ibabawi ang nadula ta. Ha? Oo, Major. Idiyahe ko bala items, oh. Sige na, Major. Kaya akong maidiya nga matabunan ang nadula sa aton nga items. Daksig lang niya, Major, ya. Idiyahe ko na bala. Boss, nagkuha 25 ka bulto si Major? Te ano, okay ka na sila? Oo, so nakastorya na kami. Boss, basi kung madisgrasya naman kita da.
Bahala siya eh. Iyan na niya sa labton sa boss ko. Halit gid ang Major Bisana nga to, boss. Siya gid ang tunok sa alagyanta. Gani man. Pero sige lang. Lakad lang makuha yung ilang partiya. Hindi na sila madali-dali, boss. Armado gid sila kayo eh. Kadamo na siyang ilang unit. Bagay. Hindi na sila masarangan kung natubangon ta sila. Yawan tada, boss. Damo sila eh. Sa pa, bugat ang mga kargada nila. Sige lang. Gilang masyong. May lang. Lalaw, malipat gina sila. Kag kung malipat sila, amo na lang pagbirata sila. Ayos ah! Himbalang kabulto ang ipadala mo, Major. Oo, Mingay. Ay, tipidaho na ni man. Bago kung tani kong gulyong. Para dali ta makarecover. Madamo ako diri. Ipaubos ng anay na. Kag kun wala na, tawagan mo ko. Kay padulungan ko ikaw. Okay, Major ah. Taksig lang niya. Amo na rin ideyahon ta. Para hindi ka mag-init. Hindi ka magpundos ang damo sa posisyon mo. Text ka lang kung wala na, ha? Kay padulungan ko tayo ni ikaw. Ayos, Major ah. Damat gid. Kag Mingay, halong ha? Hindi ako luyag na masulit pa natabo sa imo. Oo, Major ah. Bahalong nagid ko. Salamat, Duwan. Nay, Ah, wala ka pa magtulog? ay wala pa. Ginahulat-tulat ko pa ang magulang mo. Wala pa makapauli si Manong Piluhaw. Ay, wala pa. Nag-overtime naman siguro ato. Ati Basi. Si Myrna, tulog niya. Ay, kaina pa to yan nagtulog ang asawa niya. Dungan sang bata nila. Ate, tulog ka na lang, Nay. Ala naman siya guro dugay-dugay. Ay, ambot ah. Hindi ko ya bala matulugan kung hindi pa makapauli ang utod mo, Diana. Tamo nga daan adik da sa alagyan. Pasi bala kung matipan nila ang utod mo. Ay, hindi ah. Kilala na da nila si Manong Pilo. Kag diri nagdako sa lugar nga ini si Manong. Imposible nga, may matando pa sa iyo. Ay, sus, hindi kita makasiguro, Diana. Kadamo na sang adik subong. Kagkabalo ka naman nga basta adik, na wala na ani mo. Ayhan pa kung bangag na. Nay, wala sang matando kay Manong Pilo ah. Sige na, tulog na. Ay, una na lang tutulog ah. Kaya may ubra ka pa buwas. Ulaton ko na lang nga makapauli ang magulang mo. Antes nga magtulog. Ate, sige na yan. Sige. Maunan lang ko ah.
Sir? Yes, sir. Ha? Okay, sir. Kung namin ang luyag sang babaw, sir, okay. Call ako. Mas maayo man nga amo sinang himo nila. Worst na gid subong, sir, eh. Oo, sir. Kamu nang bahala mag-coordinate sa mga local na pulis. Okay, okay. Okay, sir. Sige, sir. Oo. Dako gid man ang mabulig sina, sir. Oo, konforme gid ako sina, sir. Okay, sir. Pahibala lang ako kung okay na ang tanan, sir. Oo, sir. Ihatag ko ang tanan nga data, sir. Okay. Okay. Sige, thank you. Thank you, sir. Bye. Oh, sadya ni. Mangin maduguon gid ang engkwentro kontra Druka. May ipadala ko ro diri nga hit squad ang ipapaw para magtumbas ang noted kag tig-an na gid nga nagapartisipar sa illegal nga droga. Sadya ni. Damo gid sang magkalatumbas ini. Mas maayo gani para mabuhin-buhinan man ang ilegalista sa lugar na ini. Choy Paloy! Seminda! Ba, uy, Choy! Isus, Paloy! ay, natulugan gali ako. Paloy! Nga nagkapungkuon. Dumay nagkapanood sa ngalan ko, ha? Paloy! Seminda! Ay, Ito na Spino! Gibuno ito sa may bangga! Duwa ito gawlag! ha? Ay, ano si Pino? Ano ang bata ko? Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga
Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting